pa isa ka e-bike driver kay na-rescue ang duha ka minor de edad matapos nga ginaligar ginkawat sa mga ini. Ang kagamitan sa isa ka tinapayan nga nagabili by 5,000 pesos sa Lidisco Village, Barangay Tabuk, Suba, La Paz, Iloilo City. Alas 3 ng hapon, Agosto 13 ito, 2024. Ang arestado amo si Carl Gabunas, 21 anyos, kag ang duha ka minor de edad nga na-rescue. Amo Sanday alias Nunoy, 17 anyos, kag alias Roy Roy, 17 anyos, lonsay ang mga ini residente sa Barangay Tabuk, Suba, La Paz. Suno kay Police Captain Marlon Perez, hepes ng La Paz Police Station, nga nadakpan sa aktong tatlo nga nagakarga sa e-bikes ang diesel oven burner kag 5 kasakong nga bread molding. Sa karon mga ka-K5, padayon pang investigasyon sa La Paz Police Station sa nagluntad nga kinawatay. Balita nagikan sa distrito sang La Paz. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.